Sa number 4, Negros, Panay, Guimaras ang apektado sa unscheduled nga power interruption. Nagailingo sa mga netizens sa mabatyagan ang pagpatay-siga sa ilang mga electric appliances pasado 1:30 sa sinilang nga hapon. Magluwas sa mga konsumidor sa Central Negros Electric Cooperative, apektado man sa pagpatay-siga sa kuryente ang Northern Negros Electric Cooperative. Patag sa mga power distributor utilities, may yara sa nga overvoltage sa 138 kV lines ang National Grid Corporation of the Philippines o kun NGCP nga nakaapekto sa Negros Island, Panay kag Guimaras. Inoras man ang total blackout sa Panay sini nga hapon. Ang mga electric cooperative padayon nga nag-coordinate sa NGCP ang unscheduled power interruption.